Sa Saudi Arabia naman, ginkumpirma sang Saudi Foreign Ministry nga gin-target sang Iran ang Riyadh kagang Eastern Region sang Kingdom. Kagindugang nga nasagang nila ini nga mga pag-atake. Pahayag sang Saudi Ministry nga mga pagpang-atake sang Iran ang hindi gin ma-justify. Ilabi na nga naibaluan sang Iranian authorities nga wala ginatugutan sang Saudi nga gamiton ang airspace kag teritoryo sini. Gin-target naman sang Iran ang Erbil Airport sa Kurdish region sang northern Iraq. Na-intercept sang air defenses ang drone attack nga nagtuyo nga mag-target sa Erbil International Airport. Nabaluan ng United States mangyara pa sang tropa sa autonomous Kurdish region sang Iraq bilang kabahin sang international coalition. Samtang isa ka drone strike naman ang nag-target sa headquarters sang Katay Hezbollah Armed Group sa southwest sang Baghdad nga nagpatay sang duha ka tawo. May dugang strikes man nga nag-igo sa Jerf al-Nasser, isa ka Iraqi military base nga nahamtangan sang former paramilitary group nga gin-integrate subong sa regular nga army. Sa subong temporaryo nga ginsiradong airspace sa Qatar, Kuwait, Bahrain kag United Arab Emirates kag ginkondinarang pagpang-atake sang Iran sa ilang mga teritoryo. Ginsiling naman sa mga sea vessels nga nag-ooperate sa Gulf nga nakabaton sila sang mensahe angot sa closure sang Strait of Hormuz sa UK Maritime Trade Operation.